34 kapulis sa Iloilo City nga wala nagpaidalom sa drug test sa nagligad nga semana, nakasumeter na sa pathag. Pila sa ilagin paidalom sa drug test kay nasang aga. Si John Sala nakatutok. 312 ka mga police personnel ka-assign sa Iloilo City Police Office ang nagpaidalom sa mandatory drug test kay nasang aga. Isa diri ang police ka-assign sa Iloilo City Police Station 5 nga si Corporal Alvin Alves. Suno sa iya, importante nga sila mismo ang mangin ehemplo sa publiko. Para ini nga mabalaan sa pumulo naton nga ang pulis nga kami mismo wala kami gagamit sa droga. Nakitman sa mga nagpa-drug test ang pila sa 34 ka mga personnel nga wala nagpa-test sa nagligid nga semana. Nakapasa naman ang mga ini sa ila paathag kay ICPO Director Colonel Wilbert Parilla. Pila sa mga rason sa mga personnel amo ang pagkadestino sa Boracay para sa ASEAN Summit. Na-relieve sa iban nga unit kag wala nagasanto sa ila schedule. Padayon pa ang deliberasyon kung makabing nga lehitimo ilang mga rason. Kung indeed is ang ila nga mga rason to nga gin-explicar is matuod kag justifiable kag eventually ma-considered sila. Samtang lunsay negatibo naman ang resulta sang 269 nga una na nga nagpaidalom sa drug test sa nagligad nga semana. Upod kay Hansi Sierto, John Sala. 1 Western Visayas.